Ang adlaw nga inugpahuway nga hindi nahibalaan sang kadamaan, amo ang pamaagi naton sa pagkilala sang karakter sang Ginoo kag ang iyang pamaagi kung ano naton mahibalaan siya kag aton ang matun-an siya sang dugang pagit. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon tuon sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika kaginigindala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonson nga host. Kag sa siningat niyon, I am very excited mga kauturan kami ari kita mag-asawa nga mga season kag damo ginahibalan labi na gid sang aton topiko sa sininga semana. Ang akon ipauna pakilala sa inyo si Dr. Jonah Gabotero Toledo. Originally halin siya sa Romblon. Ari siya din naka-eskwela sa CPAC, diri man siya nakapangasawa, nakapamana, kag subong isa siya sa aton mga professor sa School of Arts, Sciences and Education, labi na gid sa music ministry, sa music department. So kabay pa nga makabuli gid si Ma'am karon sa aton. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Good morning, Pastor, and happy Sabbath sa aton tanan yung mga viewers, and especially tamyaw ko ang akon mga loved ones sa Romblon, sa Manila, and Sipalay. Again, happy Sabbath sa tanan. Yes, ma'am. Thank you gid very much. Ang saya nga tupad mga kauturan ang iyang better half, si Pastor Elden Toledo, soon to be Dr. Toledo. Originally coming from Sipalay, siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa Central Philippine Adventist College. Pastor, good morning. Mayong aga, Pastor, kag malipayon nga adlaw inugpahuway sa aton mga kauturan diri sa Negros Occidental kag sa aton mga viewers online. Ako gid nagakalipay nga kagamod dalayon nga subaybay sang aton nga pagtuon sa sining semana. Kag sa tanan nga mga kauturan, mga kaparintihan, mga pamilya nakon sa Romblon, sa Manila, sa Sipalay, mayong aga kag happy Sabbath sa inyo tanan. Yes, thank you very much sining aton mga resource person karon mga persons. Karon nga adlaw mga kauturan. Sa hindi pa si Ma'am Juna magbasa sa aton sadsarang nga teksto. Ako na naitamyawon si Pastor and Mrs. Romeo Tumbukon, ang aton district leader dira sa Kalibo, Aklan District. Ang aton mga kauturan sa Dapdap, Tangalan, Aklan, kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyo. Aton mga kauturan dira sa Antique, sa may Capiz, sa may Iloilo, sa Guimaras, kabay pa nga ang Diyos magapakamayo man sa inyo. Labi na gid aton mga kauturan diri sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Aton man ginapasalamatan ini ang aton nga mga sponsors ang aton media ministry, ang mga Pihidero siblings, si Jenna, si Sheila kag si Sir Alex, ang mga Similiano brothers, si Dendo kag si Dari, ang mga Trinio siblings, Marlene, Jonathan, and Anneli, ang Caro nga mag-asawa, Susan and Jet, ang Pastor and Mrs. Aragon, ang mag-asawa Joel and Rose Bantigi, ang mag-asawa Pastor and Dr. Refendor, kag si Ma'am Castelio Merna. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo sa hindi pa si Ma'am Juna magabasa sa aton teksto. Kabay pa sa siningation, Ginoo, ikaw pakigupod sa amon. Buligi ang tagsa-tagsa nga amon mahangpan
ang leksyon sa sininga simana. Ginatugyan namon ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Mandiyo na ang aton nga teksto. Ang atong teksto nga subong na simana makita sa Marcos 2:27-28. Nagasiling, kag nagsiling siya sa ila, ang adlaw nga inugpahuway ginhimo tungod sa tawo, kag indi nga ang tawo tungod sa adlaw nga inugpahuway. Gani ang anak sang tawo Ginoo bisan sang adlaw nga inugpahuway. Amen. Kanami nga teksto, Ma'am John, Pastor Toledo. Yes, ang aton nga leksyon, Pastor Eldin, arin na kita sa lesson 12 para sa December 12 to 19. Sabbath experiencing and living the character of God. So in other words, ang aton nga leksyon sa sining nga trimester is about education. And now, this Sabbath, we'll be studying about the Sabbath and its relation to education. Pastor, can you please open the discussion? Yeah, aton makita mga kauturan kag pastor nga kun ang adlaw nga nagpahuway, kun aton ini siya bantayan suno sa guidelines sa ginhatag sang Ginoo. Makadulong ni sa gitawag nga personal development kag an Amen. opportunity to lead sa spiritual things, to learn in spiritual things in a deeper manner. So amo ni ang intention gid nga ginhatag sang Ginoo nga of all the days of the week we are busy gin separate gid ini nga adlaw for a deeper understanding about God. We know nga ang aton niya panguna-una limitado Yep. sa pagtungkad sang kinaiya sang Ginoo, but through nature and through revealed revelation, gin pahayag nga revelation paagi sa balaang kasulatan, at least makahatag sa aton sa idea kung paano naton makilala ang Ginoo nga kung ano gid siya kag sin-o siya nga Ginoo. Yes, kanami, Pastor, sa imo nga punto. Kadamo sang hindi, wala nakadiscovery ni Pastor. Kung ano ang blessing sang Sabat, kung ano ang adlaw nga nagpaway, nagatudlo sa aton sa paghibalo pagidugang sang will, Yeah. sang plano, sang mga ideya sa Ginoo. Yes, Ma'am Juna, may kadugang ikaw, Ma'am. Kag aside sina pastor, maka-strengthen ini sa aton relationship sa Ginoo. Amen, yes. Kung magsimba kita regularly, Mm-mm. damo gid kita matun-an sa mga seminars, sa mga conventions na ginahiwat sa mga churches. So maka-strengthen gid ini sa aton relasyon sa Ginoo. Yes. Ma'am Juna, Pastor, isa pa gid bala, may mga tao nga nagasimba for the sake lang ma-present sila sa simbahan. Pero ang adlaw nga nagpawayalain. Oo, kay you see, kung aton gid yat, tunan gid sang dalom-dalom nga magkadto kita sa simbahan, our intention is to learn. Yeah. We can learn a lot of things. Yeah. Ti sa pagpamati sang wali, pag-join sa lesson discussion, I tell you, we have a lot of blessings nga mahatag sang adlaw ngayon nagpaway. Ari kita, Pastor, sa Sunday, time to be astonished. Ano ni Pastor? Nga ang makibot o kung matingala kita, anong natingalahan diri? Yes. Aton makit andra mga kauturan sa creation account sa Genesis chapter 1 kag Genesis na chapter 2. Chapter 2. Aton dra makit-an kung paano gin tugas ang Ginoo artistically ang kalibutan. Amen. So chapter 1 nagahambal siya sang creation of the physical world. Mm-mm. Kag diri ang chapter 2 nagadulong sa aton idea nga God made a relationship. Yep. Ang mga theologians somewhat divided sini pastor kasi lang nga do it seems may ara nga duha ka account ang Genesis 1 kag ang Genesis chapter 2 do wala sila nagilituhog, pero aton makit-an nga ang focus sa Genesis chapter 1 is more on the physical world kag ang emphasis niya dira iya sa chapter 2 is more on the Sabbath, which is the continuity of the creation week. Yep. Nga dira nakit-an naton nga ang Dios nagapakita sang iya nga papakigrelasyon sa Ginoo. Kag there is that element pastor of expression bala. Yes, no. Astonishing. Astonishment. Astonishing nga Katingala element. ka, Aha experience of the couple. Tungod makita naton pastor nga in the first 24 hours ang ila existence, they did not spend time together. But they spent the whole 24 hours with God. With God. Because it's a God of relationship. So dira aton makitaan makuturan nga
ang chapter 1 sa Genesis, it talks about the power, the mighty act of God's creation. Nga God is so very powerful. Do makita naton nga He is a distant God in Genesis chapter 1 because ginpakita, gin-display niya kung paano siya kagamhanan nga magtuga out of nothing. And number 2, sa chapter 2, nagapakita siya sang ginatawag nga nagpakigkatipan siya. He is no longer a distant God, but He is a God of relationship. Yes. Amo na, Pastor, ang aha. Aha moment. Kanami, Moment. yeah, Oo. aha moment. Before I will give Ma'am Juna, Pastor, kanami sa imo word nga aha. Hinabalang, ay, amo gali. Na, sa Ilonggo may ara kita expression, amo gali. Kay ang Genesis 1, it's about creation, the power of God. Oo. Nan, kita, Pastor, nga mga teachers, nga kung sa first day bala naton nga pagklase, may hara kita excitement. Yeah, yeah. Sino ni akon mga Estudyante. estudyante Yeah, man. that's right. Oo. Ano ni sila man. Oo. Kag ano ang may tabo sini man. We have that. And the students themselves have also that kind of excitement. Nga. Sino nga mo nga nga teacher man. Si amo ni sino way pa ko ni kakita siya labi na kun baguhanon. Yeah. Oo. And then ano ni amon diskasan. And this is the experience as well of the couple. Yeah, that's true. Nga na sa Genesis 1 sa imong gimensyonary, it speak about the power of God creating na pormiro nila, uy, nayanghag sila, ay amo gali ni siya. I think, Pastor, that's the right term. Nahayanghag. Oh, ay amo gali ni ang gahom, amo gali ni. And then ang chapter 2 establishing the relationship. And it was through the Sabbath. Yeah. The that's Sabbath made that kind of relationship nga nagguwa halin Yeah. sa ginukag sa katawan. Yes, Ma'am Juna. So kung makita mo, Pastor, that was a day of education. During the Sabbath, during the first 24 hours ang couple, they learn from God a lot of things. Imagine, gin-orient siguro sila. Yes, oo. And then, nag-enjoy gid sila for the whole day. Mm-mm. It's a day of learning. Yes, and that's the blessing coming from the Sabbath. And I hope, Pastor, nga sa aton presenting nga sitwasyon, that will be also our experience tani. Kag ina, Pastor, nga learning nila sa Sabbath school because ila Sabbath school teacher is not an angel. Was Yeah. not an angel. But Christ Himself. Yes. Kag si Ellen White tagahambal sa aton in the new earth nga himuon sang Ginoo every Sabbath. So kay naghambal mangidira sa Isaiah nga in the days of the week, we are going out from Jerusalem and we do our work. But every Saturday, we'll go back to the New Jerusalem and we will learn sang mga butang. Amen. During Sabbath school, ang naga-discuss si Jesus Christ ini mga atom nga ginahambal nato ni Pastor nga hindi naton makita. Siguro dra ipa-picture out gini Jesus Christ nga this is an atom. So we will continue to learn. Yes. So amo nga ang wala nga aspeto matun-an ni Adan kag ni Eva because they fell sa sala, it will be continued by Jesus Christ in the New Jerusalem. So it's an education, it's a process of educating sa aton mga utod. Lifelong learner. Yeah. Kag isa pagin mga kauturan kabay pa nga every Sabbath may ara kita excitement Yeah. of learning new things. Anong may tabo karon sa Sabado man? Okay, dito ko karon no. We will be excited and we will be able to learn new things. I hope nga amo na ang aton permi feeling, amo na ang aton permi reaction mga kauturan nga we are always excited to go to church on Sabbath because we are going to learn a lot of Yeah, things. amo na gud Pastor kung may ara bala kita nga daw may ara siling mo excitement nakunyag bala kita Nakunyag, magkadto sa simbahan, then we are growing in Christ. Yes. Pero kung pagkadto naton sa simbahan for the sake of formality nga nagpakita kita nga nagsimba kita just for the sake nga of our responsibility, but our motivation is not to learn more about God, we are not benefiting the blessing of the The blessing Sabbath. of the Sabbath. So Kaya I nga hope- ton spirituality, Pastor, in Manubo. Yeah, that's true, that's true. Okay, we don't have much time to enjoy our discussion. Kadto kita sa Monday. Time for rediscovery. Ma'am Juna, anong rediscoveryhan diri ni Moses kay sa mga katawan sa unang nga panahon? So nakita ko diri, Pastor, na God is the great provider. Kay sa Exodus 16:14-29, for 6 days ang Israelites, yeah. nag-gather sila sang mana. And then in the 7th day, double dapat ang ila pag-gather. And there are 2 miracles actually diri.
Kay sa Sabbath double and then wala nagapanon sa pastor. So God is the great provider. Yeah, and that's where they rediscovered. Kasi, Yeah. nadula ang pictures ng Ginoo sang slaves pa sila Yeah, sa yeah. Egypt. And then pag abot nila sa kanayakan, nakayang the Nayang. word yanghag sila and rediscovered the power of God. Pastor, can you add some more? Yeah, nakita nato ni Pastor nga Sabbath is a form of real faith building activity. Pag siling sang Ginoo nga ika Friday o sa Friday i-double nimo, pero may ara gid tao yang wala nagpati. Batinggilan. So matinggilan, so natabo sila, they miss the opportunity to enjoy the blessing of the manna that Saturday. And that is a spiritual education because ang ilang understanding sa Ginoo out of that 430 years nga slave sila, distorted na. So, ginre-educate sila sang Ginoo, kag didto nila na ginapasalsal sang Ginoo sa ilang, you need to observe the Sabbath because this is your identity Yeah. as a chosen people of God from the rest of the people around. That's our identity. Yeah. And we exist as a church because we observe the Sabbath. This is our identity, mga kauturan. And I hope nga aton ini nga tandaan gid. This is our distinguishing mark from the rest of the Christian churches. Kay kita lang ya of all the people, we keep the Sabbath hinigugma nga mga utod. Yes, mga kauturan kanami, Pastor, sa imo word, identity. Inablang word nga ID. Okay. Oo. Karon kinanglanong gid ang ID, Yeah. may ID ka ma'am, no, may government ID ka, identification, mga utod. Amo na bala pirmi ang ginahambal ko. Nga ang gahimo kita sini, nga ang way kita gakaon sina. Okay, kay ina tanan sila pagkaon man. Wala kita galalis nga ina mga pagkaon. But because we have the identity, we are children of God, we have to refrain from that. Unless we are not children of God, di pa gusto kita kanunong kanon tay. Oo. Pag gusto kita kung anong buhaton ta. But because we are children of God, we have the identity coming from Him. We have to keep the Sabbath and refrain from doing these things. Yes. Okay. Ari kita, Pastor, sa aton nga Tuesday nga leksyon. Yeah. Ano, Pastor, ang imo pasiugda diri sa time for learning priorities? So, dira aton makitaan, Pastor, in the latter years sang history sang Israel, nakita nato ng ups and down nila. Because according kay Ellen White, two things lang gid ang ila na miss. They miss to keep the Sabbath and the tithing system. Amo ning duwa ka importante. Aton lang tawon, Pastor, ang tithing aga ang Sabbath, ang principles ni didto naghalin sa garden sang Eden. So, amo ni mga utod kung ma-miss gani naton ining duwa ka aspeto sa aton pagkinabuhi, observing sang Sabbath ug sang tithing system, we are not prioritizing God. Amo ni siya. Because Sabbath is a means of restoration. Because in Sabbath, reminded us nga nagapanumdum sa aton adlaw nga Sabado, nga ang Ginoo amo siya ang aton nga manunuga. Kag dira sa Sabbath commandment ginapakita gid sang Ginoo nga siya ang creator, kag sa later days ang aton nga pag-exist as a church. Duwa lang man ni pastor mo, Saturday Sabbath kag Sunday Sabbath ang ma-contests. Pero dire aton ginapakita nga once we observe the Sabbath, ginakilala naton ang Ginoo nga creator siya. Amen. So, ang aton relationship gina-prioritize naton dira, Pastor, because every Sabbath we come to church, we are renewing our commitment to the Lord nga we want to be right with God. Yes, amen. Mga kauturan, kung aton gitunan ang experience sa mga Israeli noon, may mga ups and downs sila, may kadalagan sila, may kaperdihan man. Ang pamangkot nga ang ginatugot sang Ginoong kaperdihan sa ila. Nga sila man katawhan sang Ginoo. The same with us today. Nga ang pobre mangyapon kita nga Adventista man kita, gasimba man kita, gatutuo man kita. Siya, why nga, kung isa, why yung kita pagkaon, why kita nagbayad tuition sa aton mga kabataan. We have ups and downs in life. Mga kauturan ko na aton gid tunan, kag aton gid siliksikon ang ilang experience. It is because, Pastor, of the Sabbath keeping and of course, the tithing nga imong ginahambal. Yes, Ma'am Juna, may kadugang ma'am.
Pero ang challenge subong pastor kay ang mga pamatanon permiga siling nakaboring man, makaboring man ang mga church program subong. Yeah, So ang challenge sa aton mga church officers kung paano maka-design sang program na ma-involve ang aton mga young people na hindi sila maboringan kag magamit ang ilang mga talento, ang ilang multiple intelligences kag giftedness sa pagserbisyo sa Ginoo. Amen. Kanami amo na mga kauturan, mga church leaders nga plamati kamo. I hope nga aton gina pirmi dumdumon nga we have to create or make or plan good programs nga hindi man pastor nga mag-entertain. Yeah, that's but true. at least ang idea nga our church goer aton mga kauturan labi ng mga batanon can learn and be educated because ang aton election is about education. Nga at least when we go to church, we will be educated. We will be able to learn something. May kadugang ka, Pastor. So aton dire makitaan mga kauturan nga re-education hindi lang natabo dira sa aton panimalay. Dire sa aton nga bulutuan kundi mismo sa aton nga church. And we are so happy this Sabbath school. Kaya amo ni ginakilala ang Sabbath school pastor as the heartbeat sang aton nga worship. Yep. So importante gini nga dire mag-participate kita hinigog mga utod and we need to delight magkalipay kita sa adlaw nga Yep. Sabado because we are learning the character of God kag kung paano kita maka-establish man sang right relationship with others kag diri aton makitaan mga kulturan nga Sabbath is a time for learning and living in priority sa aton nga pakigrelasyon sa Ginoo una kay ang aton maayong relasyon sa Ginoo may aran na siya nga vertical connection sa aton nga sigkatawo. Amen. Mga kauturan, I hope nga you are enjoying our lesson discussion. Mga kauturan, aton makita subong ang pagkaimportante sang adlaw nga inugpaway nga ang kalabanan sa akon ginambal kay na ang kalabanan wala nakadiscover sini. And we should be happy as Sabbath keepers nga God has given us this Sabbath kung ano gali ka importante karon pa lang ko pastor nakadugang pag-ibalo tungod sa aton leksyon nga ang Sabado gali nagahatag sa aton sundugang pagid nga ihibalo kung ano ang Ginoo. Time for finding balance. Ma'am Juna, anong imo na kita andiri nga ang balansihon naton ang aton nga mga priorities kag labi na gid sa aton nga pagsunod sa Ginoo. Kay may mga tao pastor na tungod sila pagtuon naging legalistic sila. So, Yes, hindi na kanami. pwede magligo, Kanami, hindi magluto. Mm-mm. So, ano ang point natin diri? Time of finding balance. So, may mga tao man na okay lang maligo, okay lang magluto during Sabbath. So, hambal sang Ginoo, I have not come to abolish the law, but to fulfill the law. Iya. Kanami ma'am no kay sa mga kauturan ang background sini nga ang mga Hudiyo during the time of Christ very particular pastor sa pagbantay sa mga kasuguan o mga minor details and they forget something very important as well. Of course, ang pagbantay sang Sabado is very important. Isa gina kay ti amo na ang isa sa mga loopholes sa mga Israel noon sa una nga nagparehos na sila sa iban nga mga nasyon nga wala nila gintagaan importansya ang Sabat in which pastor kanami isang word kay nimo identity ila na nga ID sa aton ID man nato na but mga kauturan ang isa pa ka punto nga we should not be focused on just one side of the Sabbath. We will have also to strike the balance. Ano ni pastor please? Of course, tungod na sa ilang experience siya sa captivity, pastor, nga siling sa mga prophets, tungod kay hindi ka mo nagmatinumanon sa kasuguan sang Ginoo, amo na naabtan ninyo. So, it's no longer a delight ang Sabbath, but it's a burden. Kay naghimo pagiging sipad-sipad pag nila nga hindi kakalakat mga more than 250 meters kay nakasala ka na. So it's no longer a delight but it's a burden. Because you don't have that experiential knowledge about God. Amo ni nga gina-remind kita ni Isaiah nga Sabbath is not a burden, it's a joy. It's a joy. Hindi kay magkadto kita simbahan nga aton surad o Biyernes Santo. No. It should be a joyful experience. Pero kaling pastor amo ni bala nga kun wala kita may emotional kag physical nga preparation,
amo ng Sabat kung isa it's not a delight but a burden na kay amo ni ang panahon nga nami gid pangakig sang Iloy kag sa ginikanan sa kabataan nga halin sa balay plana nakiga ng bata palabo to sa simbahan, it's no longer a delight kay may ato na contention halin sa panimalay. Yeah. So I think this one thing wala nga Mga ato kauturan, Pastor, sorry lang kid. Pero I remembered also my home. Nga kung kaisabla si Satanas, nga panigilod kid sa adlaw nga that's Sabado. Nga hindi mo makita nga mga gagmay-gagmay nga butang makita. Ti ang mga sililhigan kung ano na lang dira, ti hasta mga kig na lang kay amo na. Pero ang punto dira tani nga it should be a delight. Nga happy ka bala, Pastor, halin sa imo balay, may carry over. Labi na gid sa mga tigulang sa iglesia, kamo nga mga asawa sa mga tigulang sa iglesia, kamo nga mga kabataan sa tigulang sa iglesia. Kanami gid nga maglakat si tatay nyo nga tigulang leader sa iglesia, may happy nga panimuot, Peace of agud peace of mind, yes. Agud nga madala ma-carry over nila nga dito sa iglesia nga nagakanami nagakuan ang yuhom pero kung nagasimaot ang itsura halin sa balay may carry over na sang leadership sa sulod sa iglesia. That's true. And then ay ano ni si brother man nga daw Bernie Santo ni man kay gali dito halin sa balay. I hope mga kauturan nga we have to detect that one, and that's one of the balances that we have to strike. And another thing is, of course, nga adlaw nga nagpahuway should not be a burden, Pastor, kay mo ginambal. Nga kanami bala nga everybody excited. Hindi magsiling ay buwas Sabado naman, hindi naman kami kakaon. Sino mo hindi naman kami kamunin mo. Oo. Kanami bala nga ay kanami buwas Sabado na everybody excited. The children are excited because si mama nakaprepare sa amuni, so forth and on. Makasuksok na sa bag-o nga bayo, so forth and on. And then, another one, Pastor, is of course, good works. Yeah. Oh, nga tungod nga Sabado, hindi na kita magbulig sa aton mga silingan, sa aton mga kwan. We have to strike the balance as well. Yes, ma'am, may kadugang ka, ma'am. So meaning, Pastor, every day should be a Sabbath. Yes. Kay kung Sabbath ang imo paminsar every day, you are always following God's laws. Hindi na kung Sabado lang kita mabuot, pero kung other day, daw liyon kita. Yes. Oh, kanami man na. Yes, Pastor, may kadugang ka before we'll go sa aton Thursday. ang isa ka semana Pastor gin-divide sa Ginoo into two sections. Yeah. 6 days and the 7th day. Yeah. In other words, mga kauturan, we are given 6 days to prepare for the Sabbath. Ang ato niya ginahimo, kay kapoy na kita makatos sa Saturday, kay all the preparation, we did it in Friday, which is wrong. It's wrong. Ang preparation niya is from Sunday. Planuhon na kung ano ang suksokon, saan o ka manglaba. Yeah. Para nga hindi ka tamang laba sa Biyernes, hindi ka naman sa Biyernes, hindi ka naman ninda sa Biyernes. Amen. Everything is set na. Finishing touches na Pastor ang Friday supposed to be. Yeah, So that should be the balance. Yeah. Kanami, Pastor, sa imo nga punto, no? Nga ang preparation is not Friday only. Nga dira tanagin bu sa Friday. That's why nga pag-abot sa Sabado kapoy na kita. Yeah, it should start from Sunday. Ano ang akong lutuon sa Sabado man? O ano ang akong nga i-prepare sa Sabado? So forth and on. So you have prepared already. Now, let's go to the last, the time for community or a time for... Yes, ano ni Pastor? Well, Sabbath should not spend, Pastor, in isolation. But Sabbath is designed for fellowship. So, amo ni makuton ka importante kay we are a social being. Yeah. Nga makikipag-impun kita sa aton nga isig katawo kay gin-model ini Jesus Christ. Yeah. Anong hambal sang balaan kasulatan? Every Saturday din makitaan si Jesus Christ dito sa synagogue. Nag-ano siya dito? Wala siya nagtulog. Nag-discuss siya. They learn more about God. Amen. So, amo ni nga, it's very important nga makadto kita simbahan. Kay diri ang spiritual education nagakatabo. Yep. Ara man na sa aton nga family worship, pero limited ang time. But we have all the time sa Sabbath school to discuss and to learn more about God. Amen. This is an education, Yes. spiritual education. Mga kauturan kanami bala nga ang may Sabado kita. Yes, I hope nga you have to understand. Kay ang Sabado mga kauturan, amo lang na ang isa ka adlaw, Pastor,
nga maka-fellowship kita. Yeah, that's true. Oh, makapatlak kita. Why makita ka patlak Domingo, Lunes, Martes? Na maka-fellowship kita, makig-angot kita sa aton mga kauturan. Amo lang na ang adlaw nga makita naman laton liwat si utod, si sister, si brother, so forth and on. And then that's the time of belongingness. Yeah, that's true. Belonging. Nga we belong to one family, the family of God. So kanami mga kauturan sa adlaw nga nagpuway ang blessings nga matag sa Ma'am Juna, yes. And aside, according sa pagtuon, Pastor, sa science, na kung sige ka kadto sa church regularly, makalawig inis ang imo kabuhi. Wow. Kaya ang imo social relationship ma-enhance. Yes. Emotional health, mental health, and Yes. physical health ma-improve. Especially ang spiritual health nimo. Kag madula aton problema. Oo, ti ang stress madula kay ti and then ang support system, pastor. So there's healing in Yeah, Sabbath. there is healing and support nga napangamuyuan ka ni sister, Yes. napangamuyuan ka ni brother sa imong mga problema. So nagkadto ka sa simbahan for support. Yeah, Oo. that's true. Nga ay sister, pangamuyuan ta ikaw, so forth and on. Yes, pastor. So aton makitaan ra pastor nga ang Sabado is a sign nga ginhimo kita sa mahimo kita nga makapakig-ambit sang pagkabalaan sang Ginoo. Amo ginhandom sang Ginoo mo nga set aside kita from the rest Yes. of the world. Ay, So it's the one thing nga dapat naton tandaan hinigog mga maoton. Yes, mga kauturan ka nami kinsang aton nga pagtuon. Pangayuan ko si Ma'am Jonas ang iya last word, ma'am. So by faith, i-accept ron naton ang gift of mercy and holy life sang Ginoo, then we can keep the Sabbath holy. Amen. Yes, pastor, last word, pastor. Ang Sabado mga kauturan ginhatag sang Ginoo para nga adlaw sa sinang adlaw ibag-uho naton ang aton nga pakigrelasyon sa iya agud nga pagsugod sang bag-o nga semana may ara naman kita kaisog, may ara kita kusog sa pag-atubang sa mga pagsulay kag may kaisog kita sa paghimo sang kabubuton sang Ginoo because every weekend ginrenew naton ang commitment naton ang aton pakigrelasyon sa Ginoo. Yes, mga kauturan, kabay pa nga ato na hangpan. Kung ano ka-importansya ang adlaw nga nagpahuway. Kag kung ano ang blessings, ang pagpakamayo nga madulot mahatag sang adlaw nga inugpahuway sa aton. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Kag sa hindi pa pastor matapos ang aton nga pagtuon ako na pasalamatan si Doc Ramil Oy sang iya nga pagtugot nga mag-aara gyapon kita sa Radyo Bandera kada alas 9 tubto alas 9:40 Biyernes ng gabi. Mabatian man kita sa Radyo Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City kag radyo natin dira sa Hinubaan. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Akon pa nga ba yun si Pastor Toledo sa pagduko sa aton mga ulo? Ginoo, amon handom nga manginbalaan kami, kag manginhamtong nga makristohanon, suno sa imong ginapaabot sa amon Ginoo nga ang amon relasyon bag-ohon namon adlaw-adlaw. Kabay kung tani nga buligan mo kami Ginoo nga ang amon identity bilang mga Sabbath keepers manginputli sa imong itululok nga paagi sini Ginoo ang imong Dios non nga katuyan matuman sa amon kaugalingon kag mapakilala namon sa kalibutan nga ikaw gid ang matudtuod nga manunuga kag dapat kag takos nga simbahon nga Ginoo. Pakamayuha ang tagsa-tagsa namon ka makauturan nga matag Sabado ila ini tagaan importansya ang pagtuon sa imong pulong agud magalig-on pagid ang amon nga pagtuod ra sa imo nga may ara kami experiential knowledge kung paano nimo Ginoo gindumalaan ang amon nga kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong bendisyon sa amon sa sinigid nga aga sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.